isa sa mga resulta o kon produkto sang aton kinabuhi nga dira kay Kristo kag nagaupod sa iya sa iyang bag-ong katipan. Hindi lamang ang malipayon o kon bugana nga pagpanginabuhi, kundi magadulong man sa aton sa kabuhing walay katapusan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department in collaboration with the School of Theology, Agora International Ministry diri sa CPAC, Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa sini nga tiyon ari ang aton duwa ka mga masaligan batikan naton nga mga manunodlo diri sa CPAC. Ang akon una pakilala sa inyo si Ma'am Emeline Joy Alyosa Maglana, originally halin sa South Cotabato, apang madugay na nga nagapuyo diri sa CPAC upod sa iyang pamilya. Mga kauturan, isa siya sa aton mga professors sa School of Arts, Sciences and Education, SASED. Ma'am Joy, mayang adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Nalipay ako nga ako diri subong, and I hope we can share something to our viewers. And that's correct, ma'am. Mayara gid ka nga ikabulig sa aton nga pagtuon subong. Ikaduha na kon nga pakilala sa inyo mga kauturan. Masonsonan ni siya nga inyong makita diri kag hindi inyo gid ni malipatan ang mga insights kag ang mga leksyon nga inyong nakuha alin sa iya. Si Sir Pastor Maniloyd Sarsosa, isa sa aton nga mga professors manunodlo diri sa School of Theology diri sa CPAC. Pastor Mani, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Salamat gid sa imo nga pag-invite sa amon, sa akon. Kag mayong adlaw man sa nagapamati sa aton. Kundi man kamo, kabayang ang Ginoo manga-bless sa inyo tanan. Yes. Thank you, ma'am, and Sir Mani, for accepting the invitation. Ako wala gid magsala o kung hindi gid ko magsala mga kauturan because I am excited karon mga kauturan sa aton nga pag-review sa aton nga leksyon. Ari na kita sa lesson 13, The New Covenant Life. Katapusan sa aton nga leksyon sa aton tema, The Promise or The Covenant. Apang sa hindi pa ako na anay tamyawon ang aton mga kauturan, labi na gidira sa South Cotabato nga sa diin si Ma'am Emeline Joy naghalin sa mga alyosa nga mga pamilya dira kag sa iyang mga kaparentihan amon kamo gina tamyaw sa sining adlaw sa North Cotabato, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat kag sa iban pagid nga mga probinsya dira sa Southern Mindanao nga diin madamo sang mga Ilonggo speaking nga nagapuyo dira sa bilog nga Mindanao. Labi na gid diri sa Negros Occidental amon kamo ginatamyaw dira sa Western Visayas, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras. Kag sa aton nga mga kauturan nga mga Ilonggo speaking throughout the world. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton sa katapusan. Akon sa siningat quarter, akon tamyawon ang aton nga mga sponsors nga nagapadayon even sa bag-o naton nga quarter, they are still supporting our media ministry. Mga kauturan, si Sir Alvin and Mrs. Estrada dira sa may Tacloban, si Sir Arnel Almonte and family dira sa Yuki.
ang mga trinyo nga mga sibling manang Marlene, Jonathan, and Anily, ang mag-asawa nga Juhan and Myla Susana, ang mga pihidero nga mag-ulutod Sheila, Jenna, and Alex, ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, Mark and Merel Mendoza, Sir Dr. Ray Piña Florida, Pastor and Dr. Rifendor, and Dr. and Mrs. J.C. Aragon Jr. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa inyo. Mga kauturan, bago na nga itong time slot, sa Radyo Bandera, ara na kita kada Biyernes alas 8:30, tubtob alas 9:10. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa ito. Nabatian man kita sa radyo natin sa Kulasi, kag sa Hinubaan, Kulasi Antique, Hinubaan Negros Occidental. Mabatian man kita sa Hope Radio, sa General Santos, Southern Mindanao, General Santos City, kag sa Salcido, Samar, sa aton nga Homeline Radio. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, nagapalapit kami sa imo, Ginoo. Salamat gid nga imo kami gamiton, kag imo kami i-influensya sang balaan nga espiritu agud nga amon gid mahangpan ang amon nga pagtuon sang leksyon sa sini nga simana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Akon pangabayon si Sir Manny sa pagbasa sang aton sadsaran nga teksto. Okay, ang aton nga teksto sa sini nga simana makita sa libro ni Juan, Kapitulo 10, versikulo 10, ang katapusan nga bahin dira sina nga teksto sa versikulo 10. Amo ini ang mabasa naton. Ako nagkari agud nga may kabuhi sila, kag may kabugana sini. Yes, thank you gid. Amen mga kauturan. Makita nato na sa ikaduhang bahin sang 1:10, versikulo 10. Sir Manny, Ma'am Joy, ari na kita sa katapusan gid sang aton nga trimestry nagistorya kita, nagtuon kita about the covenant. Okay, kag nakibalo kita nga ang covenant is simply an agreement between God and us. Right. And then ina nga covenant may saad ang Ginoo. Pag ato nahibalaan nga ang Dios siya wala nagkakapukan, wala nagkakapakyas sang iya nga bahin sa sina nga agreement, ara sa aton ang diferensya kay kisa nagakalipat kita. But nevertheless, there is a promise that once we will continue the covenant, God will not give us just satisfying life. There is a duta. Kaya mo ginaang sa iyang ginambal ato na karon matunan kag hindi lang ang kabuganaan nga pangabuhi kag kabuhi diri sa duta, but ang katapusan is that we will be there together with Him in that eternal joy. Mga kauturan, may damo, may mga simple diri nga mga pamangkot nga perhaps siguro amo na mag-guide sa aton sa sini nga semana. Ano ang kalabutan sang malipayon nga pangabuhi sa New Covenant, sa bagong katipan? And then, ano ang ginahimo sang guilt? Okay, daw mabudlay sa Ilonggo, pero siguro ano ang malain nga balatyagon, huna-huna, ano ang resulta sina kung aton ina taguon. Okay? Kag ang relasyon sang covenant life, okay, kag ang new heaven. And then siguro ang katapusan, ano ang resulta sang aton nga kabuhi once we will continue having that relationship with God. Okay? So at least may guide kita mga kauturan nga muna ang aton nga direction sa aton nga pagtuon. Ma'am Joy, ikaw manggid ang ngalan mo, Ma'am Joy. Can you tell us further about the idea nga ang marisulta sang maayo kalipayan, maayo nga pagpanginabuhi, satisfying life kung ara kita sa pagpakig-upod sa kay Jesus o kung kay Kristo? Ara diri sa aton leksyon, Pastor, no, sa John 1 John 1:4, nubo lang na nga teksto ang butang dira, pero
ang gisiling bala towards the end of the text that your joy Yeah. may be full. May be full. Imagine that one, that your joy may be full. Kay if you read, kung basahon nato ni the verses before that, nagdiskubrehan ni John nga may mga tao nga inabalang wala na sila gapati sa ang humanity of Christ. Tapos may nagatudlo na, so there were false teachers. Iya gid batsyag nga ini may mensahe gid ang new covenant, kay may mga hindi amo nga mga pagtulunan. And the more gusto niya i-emphasize nga kung ara ta makipagrelasyon sa kay Jesus Christ, ang aton nga kalipay full gid na, hindi alang-alang, full gid na siya. So ang iban wala nakaintindi ba kung how can we have full joy nga ara kita diri sa kalibutan subong. Tapos may pamangkot pa gid dira sa atong lesson, Yes, or may ma'am. mga ideas nga do we go about feelings, kay kung kisa bitaw kung we are Christians, dapat hindi feelings aton sundon, kay delikado kung feelings daw mo na bala ang ano na. But because we are humans, may feelings gid na. I mean kung kuhaon naton aton mga ginabat Ginabatsyag. Hindi nakitawo. O hindi natatawo. So, ara dira ang feelings, tapos gi-acknowledge ina nga when we are with a relationship with Christ, ina ba lang ara gid hugot gid aton relasyon sa iya, because for all the aton nga leksyon no halin sang una sa subong ini nga quarter gid gina-emphasize gid dira, covenant is actually a relationship with Christ. Agreement na mo, relationship. So kung may agreement ka with another person or with another being, there is that relationship. Kung ano tong inyong agreement, kinahanglan tumanon man sa pihak nga party, para nga duha ka mo malipayon. Pero galing lang ang sa Ginoo ang iya nga ginahatag sa iya nga covenant, it's for man to be happy. Kung kisa ini naton mahangpan ba nga magsunod gid kita sa iya, no may mga conditions, pero gali kung aton basahon, even the let's say that the 10 commandments kay amo maning everlasting ang rules sa Ginoo, it's not for us to have heavy nang daw budlay sundon. Pero kung aton lang tawon sa pihak nga bahin, it is for us to be happy. Kay kung imagine kung hindi ta magsunod sa 10 commandments, ina lang thou shalt not kill, kung wala na siya, I don't know how life would be nowadays. Ara gid dira iya gid gin plaster how to be happy. So si John naghatag gid sa aton nga sang pagtulunan nga we are we will be happy with the Lord. Kag ina nga joy, it's not just for temporary. Nga subong lang ni nga it's not just for temporary. Maybe in the later part of our lesson we can mention that one nga atong imong gin-mention kay ina nga hindi lang na pang subong. Hindi lang subong. Hindi lang na subong. Para man sa palabot. Pero galing lang subong gintagaan ang gid kita sang full joy. Nagsiling si John, okay, believe in Christ kay you will have you will have full joy. Kay sa disciples, among the disciples, si John gining nakakita. Malapit gid. Malapit gid sa Ginoo. So, daw siya gid ang authority bala if you read the Gospels. Thank you, From Matthew, di ba ining 4 Gospels kuno, pero when we look at John, wala gani siya dira nag-mention sang parables. Right. Jesus, wala siya ga-mention. Pero ang iya gina-istorya kung ano tong ginhimo ni Jesus. Yes. Ano ang iya nga ginhimo sa mga tao. So, when I look at this, do iba gini si John how gali kay he's an authority gid nga ara gid ko. Pagsugod pa lang sa ministry ni Jesus, ara gid ko, nakakita gid ko, I felt him, I touched him, kag ara gid ko, and I am kung ako pa siguro si John, I can say I am his favorite, di ba? So amo na nga he can say nga if we have relationship with Christ, full gid ang aton nga, full gid aton siya bugos. Yes, mga utod kanami sang word ako ni dakpon ang word ni Ma'am Joy, relationship. Ang tao nga may relasyon sa isa ka tao. Oo. Kag di kunami ang ilang relasyon, malipayon sila nga doon. Right. Yes, Sir Manny, malipayon ka gid sa imo yung Well, may time man siguro nga malipayon, may time man hindi ta man nigar kay ari kita sa imperfect world. Pero nakuha ko diri sa lesson sir sa naton nga ining relationship bala makahimo ka sa relationship sang isa ka tawo
tuod may relationship ka mo, pero wala ka mo joy. Makasinigab lang, may relationship ko sa Ginoo, pero hindi ka malipayon. Kagong kisa ang aton nga paglantaw sa covenant mga kauturan, sometimes instead of being joyful, ang covenant sa aton doon naghimo na sa aton nga subo lang kadto ka simbahan itsura mo daw long face no seryoso kuya mo daw mo na bala ang makita mo sa covenant. Pero actually kung nantaw nimo ang plano sa Ginoo sa text atong ginbasa is to give you joy. Kag hindi lamang joy kundi inang ga overflow. Puno nga joy. So ini nga relationship gali pastor nga nakita ko diri is something nga makahatag sang bugana gid nga kalipay sa makatawan sang Ginoo. And we know nga ining bugana nga kalipay the futuristic ni siya kay ang bugana nga kalipay gid nato nya pag-abot na sang Ginoo mo. Pero ang lesson nato naghambal gid sa aton nga ining hope for Christ's second coming, ang kalipay nga ma-experience naton sa ina nga panahon sa pag-abot sang Ginoo, ma-experience man naton bisan subong. Subong pa lang. Subong pa lang. Subong pa And lang. that's the core, the essence of our Monday and Sunday election. Yes, Nga subong pa lang nga ma-experience tagid. Okay? Kag ini ato na ma-experience mga kauturan kung may ara kita hugot nga relationship sa Ginoo. I-build up tagid na. And I believe pastor one of the important day butang sang Ginoo sa Ten Commandments is the Sabbath. Importante gina kay the Sabbath sa atong gintunan sa mga previous naton nga lesson is God's way of bringing us close to Him nga maka-focus kita sa iya sa adlaw nga Sabado to develop that relationship. Kag if our relationship is built strong in Him, we will experience more joy. Kalipay nga madamo. Amo na nakita ko pastor sa atong nga lesson. Kanami mga kauturan, you say mga kauturan, tanan kita guro except sa mga gagmay mga kabataan have established a relationship in one way or another. Relation sa mga nobyahanay, nobyohanay, mag-asawa, relasyon sa aton mga ginikanan. Mga kauturan, kung ang kada isa maghimo lang sa iyang katungod, kag amo nang natawag nga symbiotic relation nga buhaton mo ang the best para sa iya, buhaton man niya ang the best para sa imo. And then amo na kina Ma'am Joy ang hambal mo nga of all the disciples si John, si Juan amo ang pinakamalapit kay the member ni sila sang three inner circle. Si John, si James kag si Peter. Yeah. But John speaks more about love, speaks more about joy. Kay iya na-experience yan dira sa kay Jesus. Gusto niya gid nga ma-share kag inyo man experience yan. Nga inyo, that's why ang iyang prayer, ang iyang pag-ampo nga tani magmalipayon kamo katulad man sa akon nga malipayon ako having a relationship with Jesus. Mga kauturan, why kita damo nga panahon. Sir man, ikaw ako unahon. How about sa Monday naton nga election? Nga ang hindi kita satisfied kung may ginatago kita nga hibubunot o kung aligot-ligot niya. Amo na siguro pastor, ang nakita ko diri nga way nga gusto sang Ginoo himuon parang ma-experience naton ang joy. Kay hindi naton ma-experience ang joy nga ginatawag diri sa aton nga Sunday's lesson with the relationship sa Ginoo kung may ara kita sang guilt. Amo ni ang disqualifying factor ba lamang nga paano ko makahalubilob sa Ginoo, paano ako maka-experience sang kalipay kung sa ako nga tigipusoon may ara ko sang hindi maayo nga balatyagon. Gusto na sang Ginoo nga kuhaon sa aton para nga ma-experiencehan ta. Kag nagapasalamat ko sa Ginoo ya pastor kay kita ya mismo nga tawo wala kita gahom kag abilidad sa pagkuha sini. Amen. Ginoo lang niya mga kauturan ang may gahom sa pagkuha sini. So the more nga nagapalapit ta sa Ginoo, the more nga ginahatag nato ng kabuhi nato sa Ginoo, the Lord will take away that guilt. In fact, amo na ang purpose nga nagawork to sa subong sa most holy place sa heavenly sanctuary is to erase, to eradicate ang sala nga ara sa aton nga panguna-una. Kaya ang tuod nga gakatok sa simbahan, galagat sa Ginoo, ang yawa ya dumiara sa sang property sa aton nga ulo pastor. Nga adlaw nga Sabado ga pungko ko da gahutik ang kaway si mga patay ka man ga simba-simba ka pero amo man ginihimo mo. May mga things balang bisan sa tunga sa imong pangamuyo gasulod na sila.
nga ginakuan ginahambala ka sang kaway nga wala ka gidya sang quality or abilidad nga mangin bahin sini nga grupo sa mga tao kay ikaw makasasala. Yeah. Kag I think siguro pastor amo man ni ang nabatyagan ni Kristo after to sa bala na tugmawan, gindala to sa kamingawan. Nakita ko nga amuman siguro ni atake sang kaaway sa iya nga hindi ka na Ginoo, tao ka. Kag bilang tao may propensity kang magpakasala. Kag I am so happy nga makita naton sa example sang Ginoo nga gingamit sang Ginoo ang pulong sang it is written. It is written. Man shall not live by bread alone but by the word of God. Kag kung amo na ang gingamit ni Kristo sa panahon na ginatimtar siya ni Satan para i-disqualify siya sa mission nga ginatag sang Ginoo sa iya. Magamit naman amo siling diri sa atong text sa Romans 8:1. There is no condemnation. Yeah. Ini makatag sa aton sang do boost bala kag do kalipay sa aton nga tuod nga makasasala ako Satan, tuod nga under ako sa imo nga role bangod nga ari pa kami sa kalibutan pero wala kami condemnation kaya ara kami sa Ginoo. Siya ang nagakuha sinang guilt. Yes. Amen. Mga kauturan, before na ko nihatag kay Ma'am Joy, we were speaking about relationship, Ma'am Joy, Sir Manny. Okay. Ang isa ka tao nga may relation sa isa ka tao, kung may ginatago siya, hindi gid siya malipayon. That's true. Yo, may ginatago ka sa imong nobyo, may ginatago ka sa imong nobya. Gamay lang ring sa cellphone, ginakibang ka kay basta madakpan ka. You are not happy. Di gusto sa Ginoo nga mag-happy kita. That's why siling ni Pablo, wala na condemnation sa aton kung erase ina nga mga guilty feeling sa aton. Yes, Ma'am Joy. Yang take commander, I'm happy nga gin-mention ni Sir Manny no nga we are no longer condemned. Yeah. Imagine that one kung ara lang na permis sa atong Yeah. hindi kita kung sa Tagalog hindi ka mapakali ka mo sina. It's a heavy feeling no nga may guilt ka. Yes. Pero the Lord nag-assured gid siya there are other verses sa Romans 3:24 and 25 we are justified by grace. Tapos, ara pag nagsiling siya, he was made sin for us. Imagine ang inyang ginhimo na lang tanan para sa aton, di ba? It took all heaven for man to be saved. So, ang ato na lang gidawato na lang ginaton ang conditions, the conditions of faith, ano pag inadara, faith, repentance, and obedience. Accept grace by faith. Kay ang faith daw among gina siya ang nagadala sa aton pakadto sa grasya. Kay kung wala nang faith daw wala ta balasing anhon ta man ni how do I come to grace? Paano ko maabot dira sa condition ba lang nga may grasya nga naginhatag sa imo all these things lang hindi ginaton mahimo pero if we have faith ginhatag na gina sa Ginoo man sa aton no. I have given you all. Ginhatag ko na sa tanan sa inyo sa imo. So repentance can come in there kay syempre kung wala ka if you don't feel guilty daw wala hindi ka naman magpalapit sa Ginoo. Tapos wala repentance. So ari gid nga condition we come in faith and then we repent and after that one syempre lipay-lipay ta nga we have been we are no longer condemned no. We are no longer condemned kay ara na dira ginhatag na sa Ginoo. Of course, we are happy to obey. Amo tong ginsiling mo nga hindi na bugat magpati. Magpati sa ginasugo sang Ginoo kay imagine he gave everything ginhatag niya na tanan. Yes. So comes obedience ang response naton. Di ba kung gapanguluyag ka sa una nung gusto sa imo nga automatic. Mas kinidi pa siya magsiling gani. Automatic gina dayon. So when we love another person, di ba? Yeah. A mother loves her children. Oh my, ginahatag niya ginatanan. Kung kisa iya pa nga kinabuhi. So it's the same with God. Right. Okay, kanami mga kauturan sa ang explanation. Sir Manny, Ma'am Joy, amo na experience ni Zacchaeus. When Zacchaeus learn nga si Jesus kunin nagsaka siya sa kahoy. Okay? Te siling ni Jesus panawag na kay makadto ko sa imo balay. Oo. Isang dito na sa balay, ang una nga ginhimo ni Zacchaeus. Nag-ano siya? Lord, kabalo kong damo ko kontra.
iuli ko ni ang apat kapilo sa akon nga nakuha because Zacchaeus was guilty. Right. Hindi gid siya mapakali. That's why bisan ano kabudlay, he wanted to see Jesus. Yes. Sir Manny, ari sa Tuesday and Wednesday naton nga leksyon. Ano ang relasyon sa new covenant and new life? Yeah, a new heart. It's very important for us to experience this joy. We need a change of heart. Lain gid kay ang aton nga heart siling pa sa Bible is evil itself. Damo tanan nga mga pangunaan ta mga kuturan nga mahimo nga di maayo Yeah. halin sa heart. Naturally bisan naton nga bata ni ta napagtun-an tuduan magbinutig ini ta magtuduan maghimo sang hindi maayo. Naturally pastor matingala ka nga mambal ka sa nagkaon ka dulce no nga hindi wayo. Pero balaan mo nga nakakaon sa dulce pero matingala ka sa amo na kagamay nga bata kay no sinting nga ba paano siya naka-develop nga way mo na ginatudlo sa iya. So ang heart hindi ta gid maamo na ganay siling ni Ma'am Joy hindi naton masaligan ang aton feelings kag emotions. Amo na nga may iban nga follow your heart, follow your emotions and feeling when you believe in. Magsiling mga hindi maayo nga i-follow nato Heart is deceptive. It's deceptive. Well, of course, we can follow our hearts if we have a change of heart. Hindi kita maka-follow sa aton nga heart kung ang aton nga heart ara pa sa kalibutan. O amo nang hindi naton pagsunod. Amo tungod siling kay nga it's not a feeling. Hindi ka feeling. But you can go with the feeling if you have a new heart, a change of heart. Ang mindset mo iyan ang Ginoo. Kanami nga punto. Yes, Ma'am Joy. Ganun ako may change of heart na. So, new thoughts na. Yes. Ang aton nga panghuna-huna daw nagbag-uhaw. Bago na. Tapos, ang desire ta naman, hindi na tong kinalibutan. Hindi na. Yes, and that's correct. Madula na to siya. Tapos, ang aton goal na lain na. Lain na. Sa una, amo ni, gusto ko maamo sini, gusto ko maamo. Pero ang goal na karon daw, lain na gid kay change of heart, new Yes. heart na. Right. Kadamo sa mga tao, mga kauturan, nga sang sa kalibutan pa sila dagko ila ambisyon. Pero sang nakastablish sa relasyon sa Ginoo, new heart nila, new desire, new perspective. Kag halos tanan daw kanami na sang ila nga buhaton. Yes, another ceremony, another point, another prayer, another wish sa Ginoo nga we will not only be satisfied today with full joy and abundance life, pero eternal life. True. Yeah. Yeah. Nga ang magresulta ni sa kabuhing walay katapusan. Because pastor ang nakita ko diri is when you accept the Lord sa imong life, ang simple ni Pablo, it is not me who is living, but it is God who lives in me. Kagya mismo ang Ginoo mismo naghambal na I am the resurrection and the life. Yeah. Kung ara sa imong kabuhi, He is the resurrection and the life. It could mean, pastor, hindi lang nga mapatay ka physically, but we can be dead spiritually. Yung sa aton nga relasyon sa Ginoo, we could be dead spiritually. But when you accept the Lord in your life, may gahom siya nga buhion ang spiritual life mo. Kaya hindi lamang nga buhion, kundi i-preserve ina hasta sa iyang ikaduhang pagbalik. Amo nang namian ko, pastor, sa sining nga relasyon naton sa Ginoo, kay ini nga relasyon lain sa relasyon sang Buddhist kag ilang nga mga Ginoo. Or relasyon sang Chinese nga mga tao sa ilang Ginoo. Ang aton nga relation sa Ginoo is we are having that living relationship. Hindi lang siya nga something bala nga do concept lang or do intellectual knowledge lang, kundi based sa title sa aton nga lesson, ining covenant relationship has something to do sa aton nga kabuhi. May effect gali pastor sa aton nga kabuhi. Makita sang tawo nga naintindihan niya gid, na feel niya gid, nag-live gid siya sa covenant kaysa iyang kabuhi makita naton ang pagbago. Yeah. Amo man na sa aton nga mag-asawa, okay? Kung nami gidang inyong relasyon, you are living for each other. Right. Kaya kung anong iya desire, ginakabuhi mo. Ano ang imo gusto, ginakabuhi man niya. Right. Ma'am Joy. Yeah. Amo man na dara ang ginasiling mo, a new covenant na no, and an eternal life. Eternal. Hindi lang kay ang subong nga pagpanginabuhi naton ang mahimo nga with abundant joy, pero ang eternal life gid dira. Amo nang hope bala. Main goal gid. Main goal amo ginang hope nga
maski mapatay man ang tao subong, there is hope beyond the grave. Yes, Daw and mo na that's ba? correct. Nga hindi na ta sige hibi gid nga hibi nga, oh, of course we miss the person, no, makahibi may those are natural feelings, pero ang hope bala of eternal life nga daw kanami bala pala buton mo nga, oh my, in the day to come, in the final day makita ko niliwat ang akon nga napatay nga hinigugma or things like that. So that's another dimension of the new covenant. It's the eternal life. Ara gid gin promisa na gina sa Ginoo. You will have eternal life. Amen. Yes, and that's correct mga kauturan. Nga ang aton nga covenant, ang aton nga relasyon, ang aton nga pag-igsaad sa Ginoo will not only result sa aton manami nga pagsinarayo sa sulod sang balay, sa sulod sang komunidad, labi na gid sa sulod sang simbahan. Pero ang kanami diri may palabuton kita. Right. There is hope beyond what we are doing right now. Wala nagkikita panahon, mga kauturan, ang covenant, amuman, nga kung ara kita may relasyon sa Ginoo, hindi nato napunggan. Right. Aton gina mapalinton niya. That's true. Whether we like it or not, bisan maghipos-hipos lang taya, but makita sang tao sa aton kabuhi. And that's mission. That's right. Yes. Sir Manny, with this last naton nga lection, and then last word dayon nimo. Malipot lang, Pastor. Yes. Sa story ni sang disipulo sang Ginoo dito sa ilang nga paglakaton sa Emmaus. Sa istorya ni Mary dito sa nasa tomb ni Kristo nga nakita yang ginubuhi. Sa story sang Samaritanhon nga woman nga na-meet niya ang Ginoo. Makita naton dira nga sang pag-build nila sang relationship sa Ginoo. Sang na-realize nila sang kabuhi kag sang mission kag sang kung ano si Kristo sa ilang nga kabuhi. Ini nag-drive sa ila naturally to go and tell people. Ang Emmaus to pag-realize nila, uy, ang nagkwento gini sa aton, sige, okay, let's tell. Gabi, pastor, wala sila suga, galaka to sila. Just to tell the good news. Si Mary, pagkita niya nga, uy, tuwa na, pagtulog niya, uy, don't touch me. But I need to go. Kadto siya makuturan dito sa kwarto. Report sa disciple. Tapos ining woman, at the well. Siya lang 12 o'clock init ginhimo gito mga adlaw parang ang tao hindi mag-istorya sa iya, alone and lonely, without any mission sa kabuhi. Pagkita niya na ginbiyaan niya tong iyang nga trabaho, ginbiyaan niya nga jars, kag nagambal sa mga tao nga kontra niya. Nakita ko na siya. Well, sa Come and kabalo see the Lord. ano siya, pero nalipat siya. Oo, nalipat sa saya ko galingon. Kag the same is true, mga kauturan, when we experience the love of God. Kag inang what covenant can give sa imo nga kabuhi, you could not stop. Do kalayo siya nga nagasunog sa imo. Amen. Magsiga kagid. Amo na nakita ko, Pastor. Yes, Ma'am Joy. Last word nimo. Nakadumdum ko sang kanta nga, when you're in love, everybody knows. Wow. Hindi na matago. So when you're in love with the Lord, hindi gid mapungan nga you can just show to others that there is something good with the Lord. Di ba? Kay overflowing gina siya. So, amo ni aton take nga, nagsiling gid gani, even without the Matthew 28:19 and 20 nga ginasugo gid tanan, go therefore, go, teach, and baptize, na teaching them to observe all these things. Daw natural na lang ba nga, True. I have something for you to offer. Nami ni nga panginabuhi kong amo sini with the Lord nami ni. So gagwa na lang gina. So wherever you are, siguro kung isa man gud ang iban mangita pa sa I want to be a missionary, aton feeling nga magkadto kita sa layo or magdiin. But around us, people should see that there is joy in the Lord. Amen. Mga kauturan, kanami gidya. Kung ara kita sa Ginoo, everything will just go on spontaneously. Nga daw gasunod-sunod lang bala. Okay, ang aton relasyon manami, there is the happiness and joy sa aton. Kag dayon ang aton nga life, bag-o nang aton tagipusoon. And then ang pagmensahe ta hindi na mabugat. Right. Yeah, because daw magagawa lang, and then people can just see in us, and that's the result, mga kauturan, kung ang aton pagpakigupod sa Ginoo hanuot kag ang aton nga relasyon siya, ang aton nga agreement siya is real and sincere.
Mga utod, wala gid ko namon masaysay ang tanan. But kami ni Ma'am Joy, ni Sir Manny, Pastor Manny, nagapati nga we have shared the important insights sa ngaton nga leksyon. Akon pa nga ba yun si Ma'am Joy sa pagduko sa aton nga mga ulo sa atong closing prayer. Sige, mag-aampo kita. Our Father in heaven, we are so much thankful that you have offered us a new life, new heart, and we now ask you to fill us always with your Spirit so that we can show that there is a joy in living with you, in having relationship with you, and that others will also be led to your feet and have this joy in this earth, and also have the hope that when you come back in the clouds of heaven, we will be with you in that eternal life, and we will have the fullness of joy and joy forever. And thank you that you have blessed us for today, and we pray also for our viewers. Please bless them too, and bless us all. In your name, amen. Amen.